top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline karon nga adlaw, Biyernes na kita. Thanks God it's Friday. Petsa 6 na sa bulan sang Mayo tuig 2022. Aksyon Hotline. Kumusta na kamo mga suki namon nga matag palamati hindi lamang sa on air kundi pati na ang aton sini nga mga supporters, ang mga nagasunod ka nagasuporta sa Aksyon Radio Bacolod via online. Mga nagamonitor paagi sa Facebook kag subong man, ang mga nagatutok paagi sa YouTube. Salamat gid sa inyo paday nga pagsakda kang nami pagid. Magluwas sa inyo sini nga pagmonitor. The best pagid ina nga support sa Aksyon Radio kung inyo ma-share kang malike ang tanan nga mga programa. Aksyon Hotline. Aksyon ay tayhupon checking in until 9:30 in the morning. Diri sa Biyernes naton nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. Sa palabuton nga Lunes, gindeklarar na sang Malacañang paagi sang ginapagwa kag permado sang presidente nga non-working holiday ini. Ina sa mando sa Malacañang, ganiti may ligwagi kita, no? Nga magbuto sa palabuton nga Lunes. Kag talking about election, mayara na gid lamang sang 3 tulog na lang. 3 kadlaw na gid lang nabilin kag election day na. Dira na kamo pamatbatan sang pumuluyo. Dira na naton may balawan kung nano ang ila siniluyag matabo. Sino ba na ang ila kursonada kag luyag nga magserbisyo sa sulod naman sang 3 katuig sa lokal while 6 katuig sa nasyonal. Aksyon Hotline. Ano pagid ang pila ka madalag ko nga balita nga tuntutukan na karon nga aga. I-check ta lang ang update sa investigation sang kapulisan dira sa Banwa sang Hinigaran. May duwa ka mga barangay kagawad nga nagreklamo agin sulod ini sila sang armado nga mga tawo. Oy, kapangita kuno sang election money, ti kumusta nano bala ang epekto kag resulta sini? Mayara bala sang epekto ini sa nagahilapit nga piniliay dira sa Banwa sang Hinigaran? Aksyon Hotline. Kung mayara sang ginapangita nga election money nano, gabaha ang election money da sa inyo sa Hinigaran? Aksyon Hotline. Sa pihak gabahin gintukod naman diri sa bahin sang Metro Bacolod ang Task Force Kable ang tinutuyo sini ang mga telcos o kon telephone companies nagapangayo na sambulig sang lokal nga panguluhan diri sa syudad sa Bacolod bangod sa sining mga insidente kinawatay sa linya sang kuryente. Aksyon Hotline. Ang Pelperage hindi lang ni nga nagatap ka sa linya sang kuryente para nga mag-supply sa balay mo amo na siya sa kuryente, iniya linya sang komunikasyon. Kung may kuryente kita, aktualya mo ng problema di sa Bacolod City pagid. Nga makita ta ang mga linya sang telephone companies, ano-ano malang spaghetti wireman ang tukon-tulukon mo, puwerte gid do galingin ulo mo magtangla ka sa kawaan kung ara ka sa idalom sang poste sang electric cooperative at the same time poste sang mga telephone companies. Aksyon Hotline. Amo ning reason nga kung kaisa ka kawan-an ka internet connection, no, kay ang mga linya sang telephone companies nga mga provider sang sining linya, timakon mo na nga nagatinuntun gawin na gayway nga sa mga dalanon ara kay nag-uso sumong kinawatay iya sang linya sang kuryente na gid sang telephone companies. Amo ning reason ho, nangayo sila bulig sa bahin sang local government unit sa Bacolod
nag-create sang task force, kabahin sang task force of course, police, ang barangay nga magabulig lang koy na ang taga CDR RMO. Action Hotline. Ano pagid? Ang good news, of course, why kita nagkakalipat sa pag-remind sa inyo. COVID-19, ara gihapon, under sa new normal nga sitwasyon, pero good news, kahapon ang Bacolod City, kag Negros Occidental, 0 case. Action Hotline. Ito na yatani, kabay pa magtayo yun ini nga sitwasyon, tub-tub nga matapos ang piniliay sa Mayo 9. No? Kag sa masunod nga may inadlaw nga mayara na sang iproklamar nga winner. Action Hotline. Good luck sa tanan nga mga kandidato, sa tanan nga mga sa tanan nga mga nagapapili sa nagkalain-lain nga mga posisyon that includes, of course, sa mga party list. Action Hotline. Ang isa sa mga preparasyon nga tutukan taman karon nga aga, no? Ang COMELEC buwas ang ila final testing and selling sang ila sini nga mga VCM. Tibuas ning adlaw patigayunon and iplastar na sa mga polling precincts ang gamiton nga makina. Action Hotline. Di okay naman ang preparasyon, ang pulis all set naman, bisan ganing si Diara Rimo gintap man sila. No, kay in kaso nga mayara may maglain pamatyag sa adlaw sang eleksyon, may mga doktor or medical personnel ang CDR nimo nga ginhatagan na authorities ng COMELEC nga pwede makakadto sa mga polling precincts agon magserbisyo in kaso nga mayara maglain ang pamatyag. Action Hotline. Ano pa? Now, talking about electric cooperative and supply, ang good news, kaya riho, ginapalayag diri mga kaaksyon sang Seneco. Sa ilagin pagwa, kundi may ara iya, kon party Seneco, may request ang SP. Paagi sa resolution nga ginfile ni Councilor Wilson John Gamboa Jr. nga nag-request sa bahin sang Seneco Management and Board nga kung pwede magka-provide sila dito sa bahin sang konseho sang listahan o kung sang ila sining sumadab computation, table of computation sa ginapatuman nga ginasukot, no, nga sunod diri kay Councilor John Gamboa ti dako nga lulukduhon, no, sa mga konsumidor. Action Hotline. Pero ang isa karon ka good news, halin sa Seneco nga mo na karon ang unahon ta diri sa aton nga pagpangalagad, because at the end of the day may eleksyon magkagwala. After yasang piniliay ni back kita sa normal life, ta sino man na magdaog sa eleksyon, ang matabo yung mga kaaksyon, ang mga balayran, tani balay, hindi ni masalbar sang kandidato kag politiko kung sino man nga magdaog sa eleksyon. Action Hotline. Tandaan tagid na, ano man ang mangin outcome, sino man ang pagabutuhon sang tawo, pagkatapos sang piniliay, sigurado, balik kita sa normal ta nga pagpangabuhi. Action Hotline. Ara ang mga hand-to-mouth combat, balik kita sa dalanon, no? Mga remedyo general. Tandaan tagid na, kay hindi niya pwede lang tapos eleksyon na binyo subong do katawhay lang. O kung may ara gid man sa mga grasya nga nagatulupa sa inyo, temporaryo lang ni subong diri sa aton sa Pilipinas. Action Hotline. Kag posible amo lang ni nga tiempo nga makabaton kita sang grasya bangod pagkatapos sang eleksyon, balik kita sa normal nga pagpangabuhi. Action Kaling Hotline. kiti amo ning nalawayan kuya sining nga eleksyon ho, kay pagkatapos sining piniliay, sigurado damo ning way binugnuhanay. Damo ini nga mga residente or pumuduyo nga wala iya nagbalikay gid ang relasyon nila, nagkalaguba bangod sa politika. Bao maluoy kamo, hindi nyo man pagdalagid seryoso gid nga kung sinong kandidato nyo, okay man ha nga nangin vocal ka, nagapakita ka gid sang support mo sa kandidato, why gina-question imo na kinamatarong. Bilib man ko ni sa mga tao mo, actually sa tutuod lang, ining very, very vocal. Nagapangampanya gid. In fact, iba nagapanginta kontra, okay ginaya. Kay gabilib sila ya sa ila sining nga kandidato. Ginarespeto tana. Pero ang hindi ko yung masawaan, na muling ginagahabuyan na yo, sang mga malain nga tinaga, likawan tanan na, kay may ara mga tao yung
nagakampanya sa social media, makita na naton daw may ara yang ang mag-post siya partis kandidato niya, may nagasulod dira comment kay ti public man mo ang pag-post mo sina. Oh, may ara yang naga-comment, tawgon mo yang nag-post nga bubo kay mo ya. Ti okay lang na kung Tagalog, daw ka okay lang pamatian, pero kung sa aton sa simple nga pulong, ang gwa mo dala ginatawag kay kung sino man niya ang loyalista sa isang kandidato to, tawgon niya ang hindi niya kaupod kaalyado nga nagasupport sa kandidato, tawgon mo yung nga gago. Action Hotline. Hindi na naya mayad. Ako yan gina-discourage na abi utaton na eleksyon niya isa ni siya sang exercise, right of suffrage nga ginapatigayon ta. Ti pagkatapos ang eleksyon ni tandaan niyo, balik gikitas normal pang pangabuhi daw. Why pa ni sigurado, ang tanan ni promises pa lang ni, ining pagbarato nga ginahambal sa kandidato nga mabaratong bugas, ay hindi ni siya iya mahatag kag ma-deliver in just overnight. Believe you me. Action Hotline. Hindi niya ma-deliver in just overnight. Tandaan tagina, tiyan mo na, medyo kuan man kamo ay, no? Ang aton na lang nabilin, respeto sa kaugalingon, takag-respeto sa isig kapariho. Kung hindi sila si kandidato, tati anong tana karon? Action Hotline. Why lang habuyanay sa malain nga sugilanon, nga kung kaisa po siling kuari man yung mga tao, ano niyang ila siniginahimo? Pariho nila nga butante, pakamalauton mo. Ako yung nagapati, Kuya Action Hens, why isang tao nga gago nga ginbunag sa kalibutan, di mo? Action Hindi Hotline. na kita mag-usar sa mga muna nga tinaga, nga pariho tayo nga may ara sa iya pagpati, nga muna ang kinanglanon sang pungsod, kinanglanon sang lokalidad ta nga magpamuno nga lider or opisyal, ti konsuya kay mo ya kag daway kay gana, dahil di mo ya pagtawgon nga gago ang pariyo mga butante. Action Kay Hotline. tanan bala kita, gindisenyo, pagbunag sa aton, ang iban, medyo kuan lang galing, menos lang siguro ang pangabuhi nila, pigado lang amo nang way natagan oportunidad nga makaeskwela man kag mahatagan dugang nga kaalam. Action Hotline. Because education is a lifetime process. Amo na ganing nga konsiling ko kaysa may garagay kay niya ina kandidato kuan na wala-wala man na. O tanan nga panghikay nga pagyubit ginahimo, pero sa tutuod lang hindi ba tanan nga maalam maayong serbisyo Manila. Action Hotline. Ang tanan nga mga nagapungko da hindi tanan nga maalam kag maayo ang track records, ang scholastic record sa eskwelahan mayad. Nga nangin matarong man, ang iban maalam tuod pero hindi iya para sa serbisyo kundi kung paano mangulimbat. Action Hotline. Correct? O, ti amo na nga siling ko, kita nga mga butante, kung ginainto lang kita permis sa mga kandidato, please, hindi kita yung mag-ilinaway, maluoy mang kamuay. Action Hotline. Ang respeto sa isa kang isa no man ang panindugan niya. Dapat amo nang aton sini nga sundon. Action Actually, Hotline. ginahimo ni gani sa mga church leaders nga nagahimo endorsement sa kandidato, siling ko hindi kinaya gani dapat tani mo. Di ba? O kung may ara kamo guidance nga giihatag sa tao, nga mo ning luyag nato, na mo ning leader nga dapat mutuon ta mo lang na tani. Pwede nang madeklarar nga ako ya mo ning kulor ko, mo ginisuportahan ko, hindi pa na tani gani pwede. Galang kiti kung kaisa kinanglanon mo ginang tao nga i-kwanon bala, i-remind, na okay nagakalipat kita, pating istorya sa pungsod naton kalimtan ta. Action Hotline. Pero pakarunan tayo na mga kaakson dari sa aton sini nga pagpangalagad alas 8:25 na. Unahon ko lang niho, halos all set ng preparasyon mo, no? Halin sa COMELEC, PNP, ang pila pagid ka mga involved sa eleksyon, even the medical personnel, sang CDR mo, siling ni si Jo Marie Vargas kahapon all set ng taskings nila or tasking nila. Now, ari kay unahon ko lang ni, ang good news, sa tanan nga mga electric cooperative sa Negros Occidental that includes Bacolod City, would you believe ang Seneco gali amo gihapon ang may pinakanubo nga rate nga ginasukot sa mga konsumidor. Ano man ang ila sini nga mapagpanghanda sa palabuton nga Lunes nga eleksyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa aton nga pagpangalagad is Ma'am Malu Paruco, gikan niya sa Seneco. At least kwaon ta siya sumong na nung pinaka-latest nilang mga preparasyon angot sa Lunes nga eleksyon. Amat-amaton talang ni kinamo issue sa Seneco na gusto ta ipaklarify.
sa pilaman ka mga opisyal. Ma'am Malo, how are you? Good morning. Ma'am Malo, may aga. Alas 8:27 na. Hello, ma'am. Nagakautod ang linya niya, no? Ibalikan ta siya karon nga aga kay ari importante nimo. Kabalo ka dependent ang makina nga gamiton ta kay nami subong ni sang unay ang aguni sang isa ka kandidato nagalawig sinimana kay ti way pa sang voting counting machine kag hindi pa automation or automated election kita. Subong dasig lang ni ang pinili ay kag pag-isipay sa baluta. Now pero balikan ta rin na sa ton nga linya. Ma'am Malo Paruco gikan iya sa bahin sang Seneco. Ma'am Malo, how are you mayong aga? Action Art, good morning, mga aga, okay, good, mga aga sa ating mga tagpalamati, no? Kagka namin, ito mo sa topiko kasi ingat sa eleksyon. Gani, kapaang sang eleksyon, kapaang man sang panahon, kag kinahanglan magamit aircon. Pero kung magtaas ang presyo ng kuryente, balason ka sa inog pangita sa balayra, inog bayad mo. Pero ma'am, unahon ko lang anay before kita magkanto no, sa mga balayran na. Kumusta na nanong aton sining preparasyon ang taga Seneco this coming Monday? Kumusta na nanon ang mga naset naton parte sa sining himuon nung pinili ay sa Lunes, ma'am? Yes, actually, this is a national election representative, no? For Monday. Ang Seneco man ang in part man sang COMELEC nga task force sa lanan sa pagpreparar. Our end, nag-preparar kita sa team sang aton kompleto nga team para sa pag-preparar nga anytime nga may power interruption, respond yun ang aton sa aton nga mga linemen sa aton nga mga team. At the same time, ang aton nga call center sa aton ang aton mga helpline unit nga ginatawagan sa aton mga members of owners, alert man kita, full kita nga pag-alert, nagdugang kita sa staff, nga mga permanent employees ng Seneco to man kag mag-lead sa aton nga helpline unit nga anytime nga may mga tawag sang trouble, makasabat kita dayon kag maka-respond kita dayon. So in other words, may mga personnel na gadon kita halimbawa sa mga ma-response during sa may mga tawag nung may nagbisyong alinas ng kuryente, so on and so forth, may ara na kita na sa mga daan nga gina-preparar. So in Saturday, nakita nga daan tanan and ara magkita sila may makatrol malibot sa mga team nato nga mag-situit nga base lang may mga problema. So maka-respond kita dahil ang substensya naton may ginindugang man kita nga tawo nga in case na base sila mag-desisyon man hindi ka man mapaktan ang panahon mo although wala ka na ginahungod ang brownout. Hindi tagit sa ma-avoid na may mga emergency troubles na matabo. So, muna nga aton ng substation sa karedy na ng mga tangan kita sa in case may ara mga troubles, kita dahil, makagiho kita, maka-repair kita dahil. Okay. Pero nga aton dira ma'am nga text kag inang nagabaton sang call nga hotline, yes. May mga tawo kita gyapon 24/7 starting sa palabuton nga Sunday ara na sila da maga-duty. Yes, so Action Art actually 24/7 naman sa nga daan sa aton helpline sa no. Ginbutangan sa na siya nga wala na isang tulugay dira but nagdugang tawo nga nang kutukol ka damo man sa mga telephone lines sa kita nga mga tao nga basta hindi ba naman zero ang aton nga call center sa tao nga magasabat kung in case na may ara man gid na may manawag. Okay. Ang mga substation naton ma'am nanong security measures nga ginahimo naton magluwas sa personnel nga to attend kag mag-akto in kaso may ara sang trouble, may ara kita gin-add-on dira nga mga security forces sa mga substations. Yes, sir. Nagdugang kita dira sa security. Kag nagdugang man kita sa staff, no? Mga engineers natin, kag mga crew natin. Ano sa way takabalo. Kalayo lang, no? Prayers lang. Kung bakit naman butahi. Itagid na iya malitawan, no? Mayo lang sa atin sa Bacolod. Kabay pa kawala lang sa atin mga pero sa iban, na nagkakatabugi na siya. So, kinanglan yan tagid. So, there's na nga aton mga security personnel sa station. Yes, ma'am. Now, party election this coming Monday.
Pero ma-update lang ko sa imo ang sa bilog subong electric cooperatives throughout Negros Occidental that includes Bacolod City. Is it true nga ang Seneco among gyapon na may pinakanubo nga charge o ginasukot sa mga konsumidor? Yes, actually, ours, no, compared to Noseco Cagunet, this month, ang aton nga daw mas nubo sa ilan, no? The mga 11 plus lang kita compared sa ila 12 kag 13. So, wala man na siya nag-vary, man na siya every month. But actually, sa kaloy, nubo kita sa Aha. ang Seneco ng Goodman Spot. Okay. So, kabay pa ining pagpanukot nga mas manubo compared to two other entities or cooperatives, magasigi-sige ini even after election o beyond sa mga masunod nga mga binulan. Yes, actually, I'm hoping, no, and kabay pang hindi ba kaya sa kamahan man sa mga krugo subong, nagkakaapektuhan man ang atong rate of electricity, but kaluyan lang, kabay pa nga kung ang aton nga wisdom, ang wholesale electricity spot market natin, hindi man siya so maka-maintain kita sa medyo nubo-nubo man nga rate of electricity. Yes, ma'am. Ang isa pa gid dati nagligad to, damo nga guluwa nga mga issues kang Seneco singla. Kumo nga nawadaan na to, why nag-supply sa aton kipos salkon tapos kita ni mawadaan kuryente, why kamaturan ina ma'am may supply kita gyapon nga available? Yeah, may ara kita kaluyan sa Ginoo, may mga standby kitang mga power source, kag may mga power sources man kita nga naghatag sa aton. So kaluyan lang, no, hindi na kulbaan nga wala ta power amo na, but we still have power. Kag wala nag-untas ang serbisyo sa Seneco, pero ang source sa aton power may ara pa kita gyapon. Aha, sige. No, ipasunod ko lang ni sa masunod naton nga mga tiyempo ang parte naman sa other issues dira sa Seneco kag atong request ng ginimo sang talatapan o kanang council sa Bacolod. I think siguro sa management side kag sa mga board of directors naton sa Seneco ina ipamangkot sa iban nga mga talakayan ta diri. On that note, ma'am, basi may ara kay tugon hindi lamang sa mga konsumidor naton kapin pagin magkaladto sa mga polling precincts basi balakon mga gadgets mga ano dira magulunay balay nila nga nakasaksak nagagamo halinan sa sunog aw. O amo gid na, no, reminder lang sa aton nga mga voters, no, nga before ta mo maglakat kasi mabili nyo na mga kabataan lang palihog lang dito kakas sa mga especially chargers, no, kay kadelikado gid amo na nagkos ang sunog dito sa Sumag sa nagbigat ng mga simana. Charger naton sa kasundid, so may pang-charge kita dira isi-to-it sa kwaon gid ang mga appliances na wala ginagamit, kakasundid ang plug kay amo ng source in case of fire, no, so mag-overheat siya. And at the same time, reminder man sa safety sa aton mga kauturan na kung magkadto kita sa polling places kay pwede gid kainit, pwede gid magdala kita sa kag sang mga kuyab dira ato manyawan ka sa hulat ng kainit. So wa ilabot sa aton na safety man sa panimalay safety. Amo gid na ang halungan natin nag-bal sila sa election na. Aha. Yes, ma'am. Nagakadula ang imong signal. Kapay pa nga, ginamay conditioning kita pa nga, hindi lang kasi grabe man ang mga rally kasi ang mga tao wala man gani nagamas so kadagpo sa mga sa kaloy sa Ginoo wala man. So I know that our COMELEC and our DILG nag-prepare man na sila sang pag-observe sa health protocols, action art. So ang aton mga usod ginapan man nga nag-observe sa mga health protocols para ma-avoid kani ginahambal nila nga may surge sa pandemic. Aha. Okay, action art. Sige, salamat gid sa imo Ma'am Malu. Good morning kag good luck dira sa inyo sa Seneco. Halong gid kita tanan. Thank you, gid. Action Hotline. Ang isa man lang tigin check naton diri preparasyon anay unahon ko lang ni anay election because mas importante ini basta election preparation no? Mga advices or advisory coming from the electric cooperative. Ang kadungan sina may nga balita kay at least ang Seneco sa Bacolod according diri sa ginpagwa nila nga data nagapabilin nga mas manubo iya ang pagpanukot sang Seneco compare sa Nuneco kag Noseco. Ngayon pareho sinang mga taga Noseco, no? Parti sinang mga taga Nuneco, medyo malayo-layo sila sa media. Ano pa,
na hindi sila masami malabutan kag halimbawa no seko no ay manggid masyado gid mga advisory ginapagwa magluwas sa Nuneco katiara niya si Attorney Dan Pondevilla accessible ni sa iya pwede mo ni malatawgan anytime. Action Hotline. No kay base sa ginpagwa diring parayag kag subong man pagpanukot sang Seneco nagapakita diring ang ila pagpanukot yara gyapon sa mas manubo nga presyo ikumparar no sa iban nga electric cooperative. Tinanong reason sini nga mas manubo kay ang iya sang Seneco nga rate for this month of May 11 pesos no 11 pesos actually 11.43 while ang iya sang Nuseco is 12.96 kag ang iya naman sang Nuneco is 13.70. Action Hotline. Okay? So ang iba na mga issues nga nagapalibot sa Seneco da i-discuss ta lang ni with some officials siguro mas nami ni patapuson ta ng eleksyon para magtaway ang utok anay isang tawo. No kay kung mga balayran ng istoryanta kung kaysa kakadula ang momentum sang pagpamensyar mayo sang tao kung sinusuportaran nila sa eleksyon kay ti pagkatapos ng balasang pinili ayaw ay isang kandidato kagway na sang leader nga magsalbar sang balayran mos kuryente unless guro kung lapit kagid sa luwag Traffic report. Action Hotline. no unless siguro kung may ara gid sang kandidato yung grabe gid relasyon mo gay nang maghatag sa imo balasang magambal nga ti okay gigin padaog mo kung buligan mo ko seleksyon ari no bayad sa kuryente mo to ho Action bakal mo bugaso do kay imposible matabo na guro Action So, Hotline. kuranta ni karon kay parte naman sa palibot sa Negros Occidental, ang natabo sa Nigaran na naman, nga mo ni sitwasyon na sa Nigaran, nga may mga armado na nga tao nga nagsulod na sa kagawad da, o danong purpose sina, ang ginapangita, kuno kwarta, election money, ay, damo kwarta sa inyo na sa Hinigaranaw. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kuno para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagkatanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga nag-aksyon na Radyo Bacolod, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sa Kami ang inyong mata sa lubong labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline ang aton sini Biyernes nga presentation. Buylog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, a combination for a healthier life. Tandaan ta ginaamon ni siyang Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique So 55 na. Okay, may agalang dira kay Aluna Villaflor kag Tupi Kibrar. Ano ni siya ni Colonel Kibrar siguna? Okay, good morning. Virginia Alberca kag Huma Lumina. Dira sa Tangoba may agaman. Araman si Idna Dormitorio kag Marlon Itang. Baw, si Gregorio Ramon Maggraciao siling Action Art. Baw, are sa listahan ko mailunggugid. Mga ilunggugid nga mga kandidato nga nagapadalagan senador Alex Lacson, Loco Espiritu, kag Nery Colmenares, butuon tayo na sila. Di ni siya sa Romblon. Galing nga muna bala, no? Ang challenge ni kon, madala sila sa anuman nga lista sa mga kuwan naton, mga ilunggong nga mga butante. Action Hotline! Alas 8:56 na. Sa iluhan ko lang very quickly, explicar ko lang karon sa inyo kay iniblang pagsulod sa Armado da sa mga residente ho sa may barangay Kagawad da sa barangay 1 sa Hinigaran. Gusto ko ni baluon sa happy nila nanong latest update sa investigation man. Online sa hotline. May angot gid man bala ini sa eleksyon politika. Let's have Police Captain Ryan Villasario, hipe sang Hinigaran PNP. Sir, may agasimo. Hello sir, good morning sir.
Yes, si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. Captain, salamat gid sa time, no? Ma-update lang ko sa imo. Ano ang latest investigation ta? May natumod na tablang responsable atong mga alleged, no? Mga armado nga tao nga nagsulod sa duha ka barangay Kagawan ni sa Barangay 1 nga kunod tugin pangwa tong mga cellphone nila kay way makuha nga kwarta. Yes sir, no, as of now, no, unidentified pagidang ato na aton mga suspect. Pero may latest kami nga nakuha naton sang CCTV footage ang mga ginagamit nilang vehicle. Okay. Pero indeed na confirm nga may ara gid man sang salakyan nga nagsulod da kang matuod gyud man ni ang alegasyon sang duha ka barangay Kagawad. Actually, oo, man nato dapat sa katablater naman ang mga barangay Kagawad. Amo na ang ila complaint na ginapangitaan sila sang election money sa mga armado nga mga suspect naton. Uy. So bangod sini nga insidente, sir, nanong epekto sini sa sitwasyon sang eleksyon da sa Inigaran? As of now, no, hindi nato na mahambal nga ito sa election related since that wala ta ebidensya nga election related. So as of now ang clear nga nato ng motibo sang mga suspect naton is kwaon nila ang ginaaligar nila nga election money. So meaning it is purely robbery ang nila motibo nila. Okay. Pero kay since may dugin pangdala to mga cellphone sang sining duha ka mga barangay Kagawad, lakip ng miyembro sang pamilya nila, may atubangon gini sila sir nga kaso, kung matumod sila kung sino? Yes sir, pinaka is robbery hold up ang nila. Grabe. Ang ila complaint kon kay kaso nga atubangon kon mabala na to ng ila identity. Aha. Pero why sa mga daw private army, private armed group nga ra da sa Hinigaran, sir? As of now, no, sa base naman sa mga intelligence naton kag sa diri wala gyud na sang mga amo na nga mga persona sang Hinigaran. Okay. So sa mga pumuluyo dira anong assurance naton sa palabuton nga May 9 election, mga pagpanghanda ta kag ang seguridad dira sa publiko, sir, anong assurance ta sa Hinigaran PNP? So ang ginahimo naton sa police station no, sa PNP kag sa iba naton nga mga friendly forces, so may ginahatag kita nga mga augmentation halin sa mga other forces like Philippine Army. So gina-assured naman diri sa sa Hinigaran PNP nga handa kami sa tanan nga mga at ginasigurado namon ang mga seguridad sang pumuluyo labi na sa mga botante naton nga this coming May 9. So ginagabay naman sa sa mga taga-Hinigaranon nga kung may mga daw hindi maayo nga mga tao kag hindi nila kilala report dayon sa police station para ma-verify nato ng ini nga mga tao. Aha. On that note, Captain Ryan Villasario, sir, salamat gid sa time. Good luck dira sa inyo. Halong gid permi. Yes sir, good morning and thank you man sir. Action Hotline! Ang hepe sang Hinigaran PNP, gina-check pa nila subong kung bala ini election-related incident. Now, may ara na sang CCTV nga nakuhaan o kung tigayon nga na kuha na provide sa police. So more or less may giya sila, may ideya kung anong salakyan na gingamit. As to kung sino itong mga individual nga sakay sa itong salakyan nga nagpadulong dito sa duha ka mga barangay Kagawad, nga sanday Kagawad Marciano Dizon, kag Jose Froilan, no? Taga Barangay 1 ini sila, dira sa Inigaran, particular na sa Sitio San Manuel, ti ang pamangkot dira nga abing ginsulod gidiya kag mga barangay Kagawad man lang ini sila nga suppose ang mga barangay officials dapat ini sila apolitical tani mo why siyang ginaapinan magapabilin nga apolitical galing kay ti sa tutuod lang diri sa Pilipinas inang termino kag supposedly sundon iya sa mga barangay officials
Hindi yun niya mahimo nila nga magpabilin nga political basta mayara eleksyon. Pero nga aton malang diri nga kapay pa nga hindi na madugangan, no, kung ano man ang natabo to sinigaran, hindi na ini ma-elevate pa sa physical o kung pagsakitan na or may kabuhi nga madula da. Sus, puwera palayo lang. No, kaya that is another thing. Ang politika ni Magi lang nimo. Ti anong gwa sinakaron kundi kulbaan ni ang tao da. O why man sang election money basi kun sala man tunging gamit o kung nabaton nga intel report sa tong mga tao to kung sino man tong mga tao nga nagsulod sa puluyan sa duha ka mga barangay kagawad ni kag nga ang ti may ginpangwa patong nga mga cellphone kuno ti kaluluoy man basi kun atong mga cellphone or gadget patong ginagamit sang mga kabataan ni sa barangay kagawad nga ginmuno ko kay ina basi ginagamit pa sa online class nila bla kumayara ginman sila online class negosyo nila o kung sa personal nila na nga mga komunikasyon, tido hindi na nahusto iya. Inang mga pinahugay, balab, part inisang pamahog, agod nga ti maintimidari kung sino man dira ang preference ang isa ka opisyal sa barangay. Sa tutuod lang mabudlay kung barangay opisyal kay. Ngayon kung why kay preference, may ginasuportahan ka pa, kita mo naman, mga barangay officials, mga barangay kapitan gani basta gilapit eleksyon ginawa ina katipon sang mga kandidato. Tanan na lang ginahimo agod makumbinsi ang mga barangay officials nga magtudalain kung sino ang administrasyon ang kalyado nila ginasagod gidusto sang proyekto kay parang ngati ang support sang barangay nila sinang mga barangay officials sa ara gyapon sa isa ka leader sang banwaman nga nangin kalyados politika. Pero kung mag-abot sa punto niya nga may sinudlan, na balay, lain na nga pagkahimtang. Pero subong, gina-check pa sa hinigaran PNP kung bala indeed ini election-related nga insidente. No? Kay Maninoy, Colonel Calixto Mabugat, may aga lang. Ako yung butuhon mo yung Maninoy. Tiwagig ko Wagi kuya pagdaog kay way magugupapili mo. Halong gid permi sa mga ka-berks mo da, mga kaupon mo, ari ka sa Bacolod ni Noy. Imbitahan ko once in a while medyo pulo pangapi tabi. Kita ni Action Eric ko kay do na lipat ng kudugay sa insura mo hindi lawag lang no kay kaya nagkalixto mabugat may aga lang may lang nga pag-monitor ilan tawon ta niya kung ano naman ang mando dira sang NOPO headquarters sa inigaran PNP since way man lagi napabayaan i-check ta na karon kung ano ang ila pagtratar sini no kung matumod tani kabay pa may plaka tong salakyan kabalo ka kadamo-damo sang unit kung halimbawa ang salakyan hindi lang na yung isa naga-isanon sa Negros di kun amo na mo nga brand kag unit sa salakyan ang plate number importante nga matumod ina ko may plate number nga waging kakas tibudlay na ya amo na nga pag padalom investigasyon sa kapulisan malawigon ina nga proseso unless siguro kung may mga civilian kag maghatag may mga informant na mambals pulis amo ni siro kita na mo ning mga individual amo to sila tikin mga nakabunit man kuno nakatabon man nawong nila na sa mga naghimo sang sining krimen ini mo sudlon mo yang balay katawo tiyaan mo yung armas gipagunha mo pang cellphone ngita kaya kwarta ina no mga sitwasyon man now subong adlaw gali by the way talking about election ginahulat subong ang endorsement sang mga kuano sang mga church, bala mga simbahan, mga sekta, sa mga local candidates. Isang ginabantayan ni sa aton sa Bacolod ng Iglesia ni Cristo kung sino ang suportahan nila. Pero sa mga out of town, kundi si Gov Lacson, namuno na to, yan nagpasalamat nga ni si Gov Lacson kaya daw siyang gin-endorse ang Iglesia ni Cristo. Sa mga mayors nga na-confirm subong, isa ang banwa sang Himamaylan, o basta syudad sang Himamaylan, ang mayor nila, dira sa Himamaylan nga si Mayor Raymond Tongson, tigin-endorse ang INC sa tutuod lang
Ti kung ma-endorse ka sang isa abik ka sekta, daw pagtuluhan, ti bintahan na yan si imo Can you imagine nga hindi ka na mabulayan magkumbinsing pangampanya sila kay mismo mga lideres nila damo na mabulig si imo mo. Kampanya, di ba? Hindi man naguro ng ining mga sekta with your respect sa sining grupo. Hindi man na sila guro maggalak endorso sang kandidato nga wala nilang ginasaligan. Sang mga kandidato nga mahuyan sila sa ulihi. Pero tiyan mo na bala, ang mga endorsement, okay gina, makabulig gina sa karira sa isang kandidato pero sa itong tsimpo sa una, hindi iya Iglesia ni Cristo kundi may atuto mga lider klaruhon ko may atuto yalain nga grupo nga sa itong una purting endorsement nila kay Irap mo sa itong nagpapili si Irap bilang presidente sa Pilipinas. So sa may kaso si Irap ipuy-ipuy lang sila pero mo na itong pudag-pudag ang endorsement nila kay Irap mo. Tiyan mo na galing hindi mo yung balaan ang utok sa tao mo. Kapin pa kung makapungko na sa pwesto kung ano yung unahon kag prioridad niya. Amo na nga bisan siling ko gani, bisan ano pa ang educational background, ano pang track record sang isa ka leader naton o kung opisyal sang gobyerno, hindi pa na sigurado nga ma-maintain nila kag mahimo siya sa gusto. Tiyan mo na gani nga kung mag-endorse ni sila, halong man ginakilala man na nilang mga politiko Sa balan na karon sa isa ka sekta kung may gina-endorse sila iya kay pagpatin la mo na. I think hindi ani mayaratod kita nga dapat ang separation of state and the church dapat amo na siya kuntani mo matabo. Galing kay kun pabayaan naman ang mga kasimbahanan ni kundi mag-intra kung kaisa kundi ang dalagan sang eleksyon kung kaisa depende sa unod sang bulsa sang kandidato. No? Kaya hindi man ni masangkulan tutuod lang sang Comelec. Ang Commission on Elections, hindi nila masarangan ang pag-edukar sa tao. Ang pagtudlo sa tao kung sinoong mayad nga ibutang sa pwesto. No, galing kay kung kaisa bisan maalam gani nga tao. No, hindi man gani makapaminsar gid kung sinong nagkadapat nga ibutang sa gobyerno. No, buntol sang kun ano ang mga rason nga kung kaisa di mo man tuod masigurado No, mayo tuod ang record niya sang primero, pero kung makapungko na sa pwesto, lain na ang iya trabaho, ano mo na karon alangan mo kadto ng siko mo kay aran na sa pwesto. Ako na gani nga may eleksyon, kay once kang isa kaginbutang naton nga politiko sa pwesto, mag-indi among ginahimo niya, may sunod nga eleksyon nga dira naman siya pamatbatan. Pero kung wala-wala na nga daan nga kandidato kag leader, dason may eleksyon, mapadala man tagyapon kung pilang itunghol sa aton, way ka na sa dapat dira basulon, ang imo mismo kaugalingon, kaya ikaw man niya ang nagbuling nga magdaog na siya, kay kung way mga butanti ni din, mga Diyos makapungko na sila sa pwesto man. Tandaan tagin na, sa kada lugar, sa mga lokalidad, ang gamhanan diri ang tao, kay bisan lano pa na sa mga kandidato, sugid lang kun di sila pagupdan sang tawo, puwira lang guro kun pinahugay, puwira lang guro kun naigta ng kamot mo na ka mabalaan kung sinugid piliton kung sinong butuhon mo, lain na guro nga sistema, pero kun hatagan mo lang ligwani katulad subong kun ang tao maminsar gid nga kinamatarong yaning buto niya, hindi mo niya mabalaan kung sino biyang daog, damo nga daan subong mga political analyst mo. Basta mo ning mga sitwasyon, basta eleksyon. Dumduman ko pa siguna may mayor sa Bacolod di sila niya. Mga kwan na, analysis, paralysis na. No? Tituod man, pag-abot siyang eleksyon, daog pa siya gani ito di. No? Mayor to di siguna sa Bacolod, no? Diyan mo na, no? Basta ang gamalan nga pumuluyo na gani magbulig sa inyo. Kag mag-support sa kandidatura niyo, laban gidiyay madaog ka sa pwesto, kag inabalusan mo, sang maayo nga serbisyo agud maubos mo ang 3 ka termino sa lokal ti bali siyam ka tuig. Ako ya gani ining mga politiko incumbent kalimbawa
kung mapirdi ka pa sunod nga eleksyon, wala-wala kaya imo klase kandidato, wala-wala kaya imo klase leader nga, ara ka incumbent ka na, pirdi ka pa. Action Hotline. In other words, pigaw ang performance mo why na believe ang tao, kag ang expectation nila sa imo, wala mo ma-deliver. Hindi kayo pag-abot sa eleksyon, incumbent ka, pirdi ka, basulon mo yang kumilik, basulon mo kung sino na gagindayaan ka. Bisa ano pa kadaya, guro sa imo kung ang tao yung mag-support ya, ina majority, basi kung wala ka pa gani, guro kontra kung incumbent ka nga mayad ang ginahimo mo, hindi ka may makontra sa imo. Puta balon, kita man sa kontra mo, masarangan tani, pigaw man performance ya, basi magkatsamba pa lang ya, kag may ara, abisang damo o sektor nga nagasupport sa kandidatura, sinang imo kontra, kundi way labot nga nagastuhan ka na, basi tapos eleksyon, maghampol ka pa. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Work from headache? Social disciplinary. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman evacuation amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Day ni Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya nagtanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kagayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni
Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for detail. Sa kay kuano may gabi kuno kay dito siya sa Amerika, gabi ito subong Ma'am Vanessa kag Doc Matt Mayo kay Alex Montesa may agalandra. Fatma Mohamed Hirotsi Espital, Dongpi Makilan kag Ricky Arsenal, Eva Joy Leonar, Anthony Robles kag Lia Younger Esquivel, no Avelina Sigovia may agaman, Nita Continente, Madam Mary Grace Eugenio Fermin ka monitor, salamat. Kay Jean de los Reyes kag Denise Maria Viluna Gamban, araman si Habibi Inta, Ariel Lagura, si Lynn Galvi Sinaon kag Utay Benedicto. Sir Utay, nya may konsyal sa Bacolod nga kada eleksyon nagagwa iya ni granting, sir. Sige, Naval Gumban, araman si Emilia Lasafin, Jerry Gatso o kag Susi Mika. Salamat sa inyo, ha. Malabutan ko lang kaya nagikot tiyempo, ha. Wing Yolo, morning. Thank you, Gid, sa pag-monitor, no? Kay kuano Jerry Gatso, may agad na nabasa ko na galia. Glenn Rafinian, morning man kay Joe Abizar. Salamat kay Ray Flores Bariuga kag Renini Pumosino, Narciso Bong Galimba kag Joel Navanes. Jose Mariano Lacson, salamat. Sila nga may agak sunard kay Glenn halong sa pagbiyahe. And for children, Glenn Jr., Jeline Glendin from Eden. Utod galing imong mensahe. Rosario Villanueva, good morning man. Wing Yolo, salamat sir. Salamat man si Kim Puyulo and Tatay Jerry Sinoro. Sige, salamat. Ay, si Sir Jerry Sinoro. Action Hotline. Kita ko din nadamo di mga dugay na naton mga amigo nga nakamonitor magkainaho. Thank you, Gida. Paring Turko Jong Kuti Permanente na iya. Teds Magsipok, Jose Herson Lapinig, thank you sa inyo da. Rosalio Skirt,
John Kenneth Balano kag Carlito Alibo Luzada Jr. kag Sunny Manuel. Tupi Kibrar kag Aluna Villaflor, humalumina no na dormitoryo. Thank you dara sa inyo may nga pagmonitor. Ayos no kay Rebecca Blaser kag Christy Toto. Panahon ng krisis. Sili niyang iabutuhon ti good luck no sa mga kandidato ninyo. Sir Nel Exaltado, sir, may agada Irene Amoncio. Thank you, Tata Sky. Salamat. Action Hotline. Way nagigita tiyempo diri sa aton sininga pagpangalagad diri sa Friday edition sa Action Hotline program. Ako naman Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.